Sa number 6, tatlo na record nga nalumos sa Negros Occidental sang Semana Santa. Gintinguhaan pa sa mga rescuers nga i-revive ang 20 anyos nga lalaki nga naligo kag nalumos sa Pilyo-Pilyohan River sa Barangay Inapoy, Cabancalana City pasado las 10 sang aga sadtong Domingo de Pascua. Gindeklarar nga dead on arrival ang soltero sa ospital sa Cabancalan City. Nagwa sa investigasyon nga nag-outing upod sa iya pamilya ang biktima. Naglangoy ang lalaki sa madalom nga bahin sa Suba, kundiin siya nalumos. Sa amuman nga adlaw, isa ka 7 ka tuig nga lalaki nga taga Victoria City ang nalumos sa Malugo River, Hacienda Banilad, sa Barangay Nanka, sa Banwa, sa Ibi, Magalona. Mga pasado las 11 sang aga. Nagpaligo sa subang biktima upod ang iya pamilya. Wala madiparahan kag nasapwan na lamang sa iya tiyo nga nagautaw-utaw na ang biktima. Ginrescue ang bata kag gindala sa Silay Hospital apang siya ang napatay. Samtang nagapaligo sa Bago River nga sakop sang Purok Mahogany sa Barangay Bunga sa Banwa sang Don Salvador Benedicto, ang 5 ka tuig nga babae upod ang iya pamilya kag abyan sa natalupangdan sang iya amay nga nadula ang bata. Mga pasado las 11 sang aga sang Sabado de Gloria. Ginpangita ang bata kag nakitaan nga yara na ini sa idalom sang tubig. Gindala ang biktima sa DSB Municipal Health Unit apang ginsaylo siya sa ospital sa Bacolod tungod unresponsive ang iya vital signs kag didto na nagtaliwan ang biktima.